Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. Mga inmates o persons deprived of liberty tigayad nga Nakapalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail kay nasang aga isa sa ila katapos ang ipogon robbery group. Kinibalo pa sa PJMP kung bala mga kaupdan niya sa pagbalagyo katapos man sa amo nga grupo. Jail warden gilayon niya gin-relieve. Yaring report. Sa pag-isip sa mga persons deprived of liberty kung PDL gaya sa Negros Occidental District Jail kay nasang aga, natukiban nga may 5 tanan ka mga PDL nga nakapalagyo. Sunod sa spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6 kasi Attorney Jairus Duhelio, kinabulubanta nila nga mga 1:30 tub-2 ang kaagahon nagpalagyo ang libagikan sa BJMP facility sa Barangay Tabunan sa Bago City. May nakita nga may selda ka Ginlagari pero wala na na-recover ang lagari. Nagtaklas sila sa pader pinaagi sa pagsugpon-sugpon sa mga bayo kag mga habol kag ginhimo lubid para makataklas sa pader. Hindi siya kalak o lubid na ko, no? So nag-ubra sila sa improvise na lubid nga made of clothing. So possibly ang mga habol nila na or mga bayo o any clothing materials na ginsugpon-sugpon nila. Kasi CCTV kita pero so far nasuno sa aton man nandito nga mga personnel ang ina-area nga yung kanila daw balat siguro nila daw blind spot nila siya. Hindi mo siya maklaruhan sa CCTV naton. Ginkilala ang mga nagpalagyo nga sa Francisco Ipogon sang Kawayan nga may kaso nga robbery with violation against intimidation of person kag robbery with homicide. Siya ang ginasiling katapos ang Ipogon robbery group. Si Daniel Tamon nga may kaso nga murder sang Don Salvador Benedicto. Danilo Celeste sa Victoria City nga may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms kag attempted homicide. Alejandro Montoya sa Victoria City nga may kaso nga carnapping, robbery, illegal possession of firearms, attempted homicide kag acts of lasciviousness. Kag si Marvin Celeste sa Victoria City nga may kaso naman nga illegal possession of firearms. Dugang pa ni Duhelio, bilang standard operating procedure, gilayon niya gin-relieve ang jail warden sang NODJ nga si Jail Superintendent Priscel Arevalo kag ginbulo sa iya amo si Jail Chief Inspector Abner Zamora. May newly designated na kita nga jail warden dira nga magbulos. Na-relieve da yun, sir, si Sir Arevalo, sir? Yes, oo. Sino bulo, sir? Pursuant pa na sa aton nga policy. In case of mass escape, automatic relief sa aton nga jail warden. Nagapadayon ang manhunt operation sang BJMP batok sa 5 ka mga pugante. Sa bahin sang NODJ, wala pa sang may naghatag sang formal nga pahayag angot sa natabo. Ginalantaw man sa BJMP ang posibilidad nga katapos ang Ipogon robbery group ang 5 ka mga nagpalagyo. Ang among robbery group amo ang sa likod sang serye sang kinawatay kag sakaay sang balay, hindi lang sa Bacolod kundi sa bugos nga Negros Occidental.